anay Pope Benedict XVI yara sa hindi maayo ang kondisyon bangod sa masakit suno sa report. Sa sports balita practice sa mga professional teams sa PBA liwat nga madelay bangod sa ginpatuman nga modified ECQ. Pag sa atong balita entertainment, Michael V naghatag sa update angot sa iya kondisyon sa karon matapos nga nagpositibo sa COVID-19. Sa balita, sa aksyon. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos lamang sini. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima,
Magtiner sa puloy-an kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa, gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ini nga pahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Pasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapag. Lasay sa 19 Aksyon Radio Philippines Standard Time kakaron sa detalye na sang mga balita lokal. Ginkompirmara nila Carlota City Mayor Rex Halandoon nga ginpanugyan sa iya sang Chief of Hospital sang Don Salvador Benedicto nga i-lockdown temporaryo ang pasilidad agod ipaidalom sa disinfection matapos nga isa ka visiting doctor ang nag-positibo sa COVID-19. Sa Facebook post ang alkalde ginpahayag nga nagwa ang resulta sang visiting doctor nga positibo ini sa COVID-19 kay inagid lamang sa ngaga. Ang doktor ang nag-opera sa isa ka pasyente nga taga Banwasang Pontevedra nga may kaupod nga 4 ka nurse nga nag-assist sa operasyon kag may isa ka utility worker. Suno pa kay Halandoon gin-lockdown ng balay sang tanan nga naka-close contact sang doktora umpisa sadtong Hulyo 27. Dugang pa sang alkalde nga ang mga nurse nga na-expose ang ipaidalo man sa swab test supod ang 25 ka mga secondary contacts. Ang hospital ang temporaryo nga hindi magbaton sang pasyente for admission kag konsultasyon apang magapabilin nga bukas ang emergency room. Nagalaom naman ang alkalde nga ang tanan nga naka-close contact sa doktora ang mag-negatibo sa COVID-19. Ginanunsyo ni Dr. Maria Victoria Ibanez ang City Health Officer sa syudad sing Cadiz nga pagasirada ng umpisa subong nga adlaw ang Cadiz City Emergency Clinic tungod magapatigayon sang disinfection sa pasilidad sa sulod sang 3 ka adlaw. Sunog kay Ibanez, may gindala nga pasyente nga suspected case ng COVID-19 kag dead on arrival sa magabot rason nga kinahanglan sang health authorities sa emergency clinic nga maghimo sang tikang bilang precautionary measures. Dugang pa ni Ibanez, may ikaduha nga kaso nga nagabatsyag sang hapo kag wala sang pamilya nga nagabantay sa diin expose man ang personnel sang klinik. Ginpasiguro naman ni Ibanez nga gin-quarantine kag ginkuhaan sang swab test ang tanan nga empleyado agud bilang tikang sa imuon nga mga procedure sa paghibalo kung sanday sino ang may direkta nga naka-close contact sa duwa ka mga pasyente. Samtang ginayo ni Escalante City Mayor Salvador Escalante Jr. sa Provincial Molecular Laboratory nga mapadasig ang pagpagawa sang resulta sa swab test sa mga personal kag sang napatay nga suspected case ng COVID-19. Samtang gina-require na sang LGU sa Bacolod City ang mga authorized person outside residence o kunapur nga magkadto sa syudad sang negative nga RT-PCR test result. Ini matapos kinagpapanaog si Bacolod Mayor Bing Lunardia sa Executive Order No. 51 angot sa bago nga polisa sa pag-regulate sa mga apur. Ginpahayag ni SK Federation President Ayesha Joy Villaflor, ang apur nga magatener sa syudad sang isa ka semana panubo ang kinahanglan mayara sang Certificate of Employment akon COE, endorsement letter halin sa kompanya, negative nga RT-PCR test result nga valid lamang sang 3 ka adlaw umpisa nga nagwa ang resulta kag wala na sang patigayunan pa nga quarantine. Ginpathag ni Villaflor nga ang apur naman nga magatener sa Bacolod sang mas sobra isa ka semana ang magasumiter man sang COE kag endorsement letter, negative nga COVID-19 result kag liwat nga ipaidalom sa isa pagid ka test sa pag-abot sa syudad kag iga-quarantine sa hotel. Ginklaro man sang konsehal nga ang kompanya among magabayad sang swab test kag pag-quarantine sa mga apur. Kalakip man sa gina-require amo ang driver kag helper nga magpasa man sang negative result nga valid sang 14 days umpisa nga ini ang gin-issue. Nasaad man sa iyo sang alkalde nga exempted naman sa nasamit nga mga requirements kung ang apur ang nagatrabaho sa Philippine National Police pag iban pa ang ahensya sang gobyerno pero dapat mayara sang mission order nga ipakita.
Exempted man sa mga requirements ang nagatrabaho sa gobyerno pero dapat magsumeter sa travel order gikan sa LGU. Nagpahanumdum si Villaflor nga dapat ang requirements ang mapasa sa iya pagi sa email para sa proper coordination. Nagpositibo sa COVID-19 ang isa ka lalaki nga barangay kagawad kag ang iya utod nga babayi kag isa man ka empleyado sa syudad sa puro ka Ramon o kon Ramon Magsaysay, barangay 14, syudad sa Bacolod. Sa interview sa Aksyon Radyo, ginpahayag ni Kapitan Carl John Magno, ang tatlo ka mga nagpositibo ang wala sang travel history kag indi man mga LSIs. Suno kay Magno, tinalikdan nga si Manas ang na-admit na sa hospital ang kagawad ng iya utod nga nagatrabaho bilang attendant sa isa ka hospital antes nagwa kahapon Domingo ang resulta sang ila positibong test. Ang kagawad ay nagatrabaho man bilang broker sa mga alahas. Dugang pa ni Magno, subong adlaw nagwa ang resulta nga positibo man sa infection ang 64 anyos nga lalaki nga nagatrabaho naman sa Public Order Safety Office o Poso kag na-assign sa base center. Suno kay Magno, base sa interview sa empleyado, nagkatrabaho pa ini pagkatapos nga nakuhaan sang swab specimen pero wala sang sintomas nga ginbatsyag. Sa inisyal nga datos ni Magno, kapin sa 21 ka mga balay nga sementado ang ipaidalom sa lockdown sa sulod sang 14 ka adlaw. Natalanan naman nga i-disinfect ang barangay hall sa barangay kag mga paidaloman sa swab test ang barangay council. Padayon sa karon ang contact tracing nga ginahimo sang otoridad. Samtang nadugangan naman sang apat ka mga persona nga nag-positibo sa COVID-19 ang barangay Stefania, syudad sa Bacolod. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahayag ni punong barangay Jerry Tingson nga ang apat ka mga nag-positibo sa balatian ang himata sa isa ka persona nga una nga nag-positibo sa masakita kagyara na sa facility quarantine. Suno kay Tingson, isa ang nag-positibo sa Greensville 1 subdivision, isa man sa may Villa Angeles subdivision, isa sa Jesusa Heights subdivision kag isa sa Purok Villamar. Ang nag-positibong naka-home quarantine kag igasaylo na sa facility quarantine subong nga hapon. Nagapabilin sa gihapon nga sealed off o kon lockdown ang 31 ka mga puluyana sa nagkalinlain nga purok sa barangay Stefania, syudad sa Bacolod. Nagpasiguro ang punong barangay nga sustentuhan o sustentuhan ang kinanglanon nga pagkaon sa mga apektado nga mga persona. Nagahingyo naman si Tingson sa mga pumuluyo nga maghalong kag sundo ng mga health protocol nga ginapatuman sang gobyerno agud hindi matapikan sang virus. Sa katapusan nga balita, lokal nagsaka sa 1,547 ang kabilugan nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas kag 788 diri ang aktibo nga kaso matapos nadugangan sang 129 ka panibago sa karon. Sa records ng Department of Health Western Visayas, ang 121 ka panibago nga kaso ginalakipan sang 54 sa Negros Occidental, sa probinsya sang Iloilo nga may 36, sa syudad sa Bacolod nga may 18, syudad sang Iloilo nga may 13 kag 7 sa Capiz. Ginanunsyo man sang DOH Western Visayas nga may isa ka 38 anyos nga lalaki nga taga syudad sa Bago diri sa Negros Occidental ang napatay. Rason nga nagsaka sa 21 ang death toll sa rehiyon. Samtang nagsaka man sa 738 ang total recovery sa Western Visayas matapos nadugangan sang 32 ka mga panibago. Ang DOH Western Visayas nagapagwa sang 1,220 ka mga laboratory results nga may 129 ka mga bagong nga kaso kag wala sang repeat test. Samtang 1,091 naman ang negatibo nga kaso kag wala sang repeat test. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 27 Action Radio Philippine Standard Time, hugali ang pag-inom sang GTX 500. Ang Mga ka-aksyon, na pinaka-importante nga halungan man nato ng aton ikaayong lawas.
mga balita national pagkatapos gid lamang sini. Dok, pa-check up ko. Manog isa na kasi mana nga wala. Mayong gabi sa mga ka-aksyon namon nga naga-monitor live pag sa Facebook Live sa Aksyon Radio Bacolod. Greetings time kita anay mga ka-aksyon. Good evening lang kay Sai Rain at Deva Lodi. Pero may kami nagapamati sa inyo mga balita. Salamat kay Sai Rain at Deva mayong gabi. And good evening man kay Taruz Garcia. Good evening. And sa pila natin dira ka mga ka-aksyon nga naga-monitor live, pwede gid maka-comment down sa inyo sining mga greetings, no? Kung may mga inquiry ka mo, pwede gid action-an. Good evening mga kay Uchida Haruka, mayong gabi sa inyo sir, kag sa Aksyon Radio Mamatita. Sige, thank you so much. Go Aksyon Dale, kaya go. nag-asako ko sa ngang aton nga mga sumahay. Kaya actually Aksyon Dale, nag-asuma ko sa mga list naman blas ang panibago nga mga cases diri iya sa Bacolod kag Negros Occidental. So tikinanglan naton nga mangin updated kay para ma-informan ang public Aksyon Dale. Oo. So amo na ginasuma ko pa. Continue lang na si mo greetings. Sige. Good evening man kayo sa Harrison Lapineg Hunyo. Mayong gabi Action Day kay Action An from Stonehaven, Granada. Oy, good evening dira sa inyo. Medyo layo-layo ni siyang subdivision. Dira sa area sang Barangay Granada. Mayong gabi dira sa inyo, sir. And kay Dennis Richard Tibor. Nalipag sa ngalan niya. Gina-search ko pa gani ang iya nga fan. Ano na yung fans? Kami nag-comment na naawag niya sining comment. Dennis Richard Tibor Roma. Good evening. Kay Alex Fuentesa. Good evening sa Action Balita Evening Edition. Kay Sir Dale. Kay Action Miss Anne. Happy Monday sa inyong adwa. Be safe. Ikaw man Sir Alex Fuentes. Halong man. Put niya mo sa inyong mga pamilya. Good evening. Si Ray Jantan Villalon, Action Dale. Sila gini nga duwa ang mandato sang sining fans club nga Energy Fans Club. So mayroon na nga pag-monitor kag sa mga nagdugang pagid sa mga miyembro sang sining nga club. So welcome. Ay wala ka diguro Dale ay feeling ko. Bye. Sige lang kay ipaad tarang ka kay kay Dennis Richard Tibor Roma. Oo, kay siya gining mandato. Good PM dira sa imo. Kay Labayan Eduardo Jr., good evening, Action Radio Bacolod. Amo man kay Emmy Esmeralda Dolido, good evening man, Action Ann. Panyapon, idol, greet ko lang, asawa ko ang si Krisa, si Robin Dela Rosario, good evening. Mayroon na nga pagpanyapon. Anong sundaan niya naman? Sana all, nagapanyapon, subo nga mga oras. Sige. Sa kay Ma'am Emmy Esmeralda Dolido, good evening man. Sa kay Labayan Eduardo Jr., mayong gabi lang da sir. Mayroon nga pag-monitor. Sa kay Miss Heaven Heaven, nga naga-lantaw naman sa subong iya nga gabi. Salamat Gate sa inyong pag-monitor via Facebook Live and of course live man kita sa tagsa-tagsa ka mga radyo aksyonan kutob sa mga malayo na mga bukid nga lugar nga wala sang internet connection so radyo na sila nag-monitor. Subong naman sa may mga gadget nila internet connection so Facebook Live sila para mangin-inform sila sa mga nagakatabo diri sa may probinsya kag Bacolod. Action Day, speaking of Dennis, ari na siya energy ko no. Energy. Sa kay Sir Jaffa Chavez, good PM lang na nag-monitor siya or watching siya sa Green Energy Solutions. Sir, mayong gabi kag mayroong nga pag-monitor. From Barangay Stefania, si Venz Anolevage. Havelona. Havelona. Si Venz Havelona. Good evening. Patamiyaw lang gali sa bata ko nga si Zach sa tita ko. Gloria. Tita Gloria. We'll be right back. Balita National na kita.
Lasay sa 32 sa Aksyon Radio Philippines Standard Time kagkaroon sa detalye na sang balita nasyonal. Ginalantaw sang eksperto gikan sa UP nga ang pagbalik sang modified ECQ sa Metro Manila kag malapit nga mga lugar ang posible mag-iban sang kapin 50,000 ka mga COVID-19 cases sa katapusan nga Agosto. Sa Malacanang press briefing subong nga daw ginpahayag ni Professor Ranjit Rai, ila gina-project ang 220,000 COVID-19 cases sa Pilipinas karon nga bulan sa idalom sang GCQ nga setup. Suno kay Rai bangod sa MECQ ginapaabot nga makasalba ra sang kapin 50,000 ka mga bago nga mga kaso. Ginpathagman ni Rai nga ang MECQ ang mayara sang significant impact sa COVID-19 virus transmission rate. Una ang ginbalik ni Presidente Rodrigo Duterte ang MECQ ang Metro Manila, lakip man ang Bulacan, Laguna, Cavite kag Rizal. Umbisa buwas nga adlaw Agosto 4 kasunod sang pagsaka sang COVID-19 cases sa Pilipinas. Ginpahayag sa Philippine Medical Association ken PMA nga kinahanglan sa pungsod nga pabakuron ng contact tracing efforts nga kabahin sa pagtingwa batok sa COVID-19. Suno kay PMA President Jose Santiago, sa piyak nga nagsaka ang testing capacity sa Pilipinas, apang tawa naman kahuyang sa contact tracing efforts. Ginehemplo ni Santiago ang Baguio City nga maayo ang resulta sa ginhimo nga contact tracing. Dugang pa ni Santiago, importante nga ma-identify, mag-contact trace, agud ma-isolate kag mabulong ang mga pasyente sa COVID-19 kag mangin epektibo ang handom nga mapanubo ang kaso sang virus sa pungsod. Samtang iga-deploy ang mga health workers gikan sa iban nga rehiyon sa Metro Manila para magbulig kasunod sang pagsaka sang COVID-19 cases. Ining ginhimo nga palayag ni DOH Undersecretary Maria Rosario Vergere matapos sa ginbalik ni Presidente Rodrigo Duterte ang Metro Manila kag katupad nga mga probinsya sa modified ECQ umbisa buwas nga adlaw. Ginpahayag ni Vergere nga kinahanglan nga maghimo sang substitution team para makapahuway man ang mga health workers sa National Capital Region. Suno pa kay Vergere, ilan na istorya ang mga regional offices ng DOH hag may mag-aabot na nga mga health workers gikan sa iban nga rehiyon padulong sa NCR. Sa katapusan nga balita national, ginaangot sa Malacanang sa paggamit sa Filipino version sa popular nga musical theater song nga Les Miserables ang rason nga nagtulod sa kay Presidente Rodrigo Duterte nga magpalayag nga revolusyon na ginahimo sa medical health workers matapos na nanawagad sa time out sa kampanya batok sa COVID-19. Sa address to the nation nga ginhimo sa Presidente Domingo sang gabi, ginpakamalaot sang Chief Executive ang pagpagwa sa publiko sang health workers ang ilang sentimiento kag ginpahayag nga daw kaangay nga ginapakita sa mga ini nga wala sang ginahimo ang gobyerno agud nga ma-address ang pandemic. Ang video sang Filipino version sang Les Miserables ang naglapta online matapos gin-deny sa mga mamalida sa kamera ang franchise application sang ABS-CBN. Una sa balita, una sa aksyon. Dugang nga mga balita pagkatapos gid lamang sini. Mga ka-aksyon, madamos ang nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ginenggamyo ang mga aksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay nga pamaagi agon maprotektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 ug ang COVID-19. Isa sa mga pinakaimportante ang regular, safe and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig ug ang alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot nga rekomendado sa World Health Organization. Ginenggamyo ang mga aksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay nga pamaagi agon maprotektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 ug ang COVID-19. Isa sa mga pinakaimportante ang regular, safe and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig ug ang alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot nga rekomendado sa World Health Organization. Balita International, gin-report sang German Pastor New Press newspaper nga yara sa hindi maayo ang kondisyon sa ikayong lawas ng Anay Santo Papa nga si Benedict XVI matapos niya bisitahon ng iya nagamasakit nga utod sa Germany sa tumulan sang Hunyo. Sunod sa biographer sang Anay Santo Papa nga si Peter Sewald, si former Pope Benedict may ara sang erysipelas sa guya ang virus nga nagatugas ang facial rash kag makapila ka beses nga mabatyagan nga severe pain. Ginreport man nga sa piyak sang iyang balatian ang Anay Santo Papa nagapadayon sa pagtrabaho. Una diri ginbisita sang Anay Santo Papa ang iyang nagamasakit nga utod nga si George sa Germany. Kag ini ang pinakauna nga biyahe sa gwa sang Italy halin sa nag-resign ini sa tuig 2013. Una sa balita, una sa aksyon.
Sa sports balita, liwat nga madelay ang pagbalik sa practice sa mga professional sports team sa Pilipinas matapos nga ginpaidalam ni Presidente Rodrigo Duterte ang Metro Manila kag katupad nga probinsya sa modified ECQ. Suno sa Games and Amusement Board of Gaba. Ila lamang ginapaabot ang couple of days nga delay kasunod nga ang MECQ ang ipatuman buwas nga adlaw tubtob 18. Suno kay GAB Chairman Baham Mitra, ang temporary nga delay ang magaserbe para makapreparar ang stakeholders para masiguro ang safe nga pagbalik sa aktibidad ang sa professional sports. Sinalikdan nga simana sang preparado ng mga professional teams sa pag-resume sang training matapos nga napermahan ang Joint Administrative Order sang GABA, Philippine Sports Commission kag Department of Health. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa atong balita entertainment, naghatag sang update ang aktor nga si Michael V. Ang sa iya kondisyon sa karon matapos nga nagpositibo sa COVID-19. Sa vlog sang aktor ginpost sa YouTube subong nga adlaw, ginpahayag sini nga wala na siya sang sintomas sang infection sa sulod sang siyam ka adlaw. Sa pareho man nga vlog gin-share ni Bitoy nga nagabiyahe sila sang iya pamilya sa Batangas apang wala ini nagapati nga dito niya nakuha matapos nga ang tatlo niya ka mga kaupod ang pareho nga mga negatibo sa virus. Nagaduda ang aktor nga sa mga deliveries niya nakuha ang virus tungod posible na excite siya nga mabuksan ng mga online deliveries kag diretso nga gingamit sa gilayon. Tungod sini ginpaandaman man ni Bitoy ang iyang mga viewers nga i-double check ang deliveries kag i-sanitize ang maayo antes gamiton. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 45 Action Radio Philippine Standard Time, inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Action Balita Evening Edisyon Karon nga adlaw Lunes, Agosto 3, tuig 2020. Sa liwat kaming inyo mga tag-balita. Aksyon ang Defensor. Kag-Action Day, Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio. Live. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo.